Puwerte, baby girl sa Guimaras sa nakabaton sang 1 million pesos cash para sa iya first birthday. Ang grande nga selebrasyon naghatag sang kalingawan sa mga netizen. Nakatutok, Thessalonia Ordales. Advanced preparation para sa future ni Baby. Ini ang mensahe sang first birthday celebration ni Baby Adina Mazikin nga nangining grandigid sang tinilikdan nga March 5 sa poblasyon Hordan, Guimaras. Ang mas nagpa-espesyal sa selebrasyon among ginpangabudlayan nga 1 million pesos cash bilang regalo kay Baby. Makita ng 2-man kalabang nga kapa kung siriin gintapik ang 1,000 peso bills. Pinaghandaan din siya namon teens nga ginaplan pa lang siya namon nga kami nga mag-partner nga magka-baby kami. So ever since nga nagbata ako, gabla naging kami nga kailangan luxurious and bongga yung birthday party na. Fairy tale ang tema sa birthday party. Hindi lang si Baby ang nag-enjoy, kundi pati mga bata sa gilabang abyan katupad balay bangod ginbuksan para sa tanan ang okasyon nga nagdugay sulod sang kapin-anom ka oras. Thousands of hearts reaction naman ang nabaton sang video nga ginpost ang organizers kung sa ring ginpakita ang mga moments sa birthday ni Baby Adina. Napasana all ang netizen sa 5-layer cake. Kag venue nga very colorful, kag puno sang flowers plus ang money cape. Wala sang katupo nga kalipay na batyagan ni Mommy Faith sa special day sang iya unika iha. Ang promise ni sa iya anak, You know that mommy and daddy loves you very much. Everything we will do for you, for your better future. I hope someday maging parehas ka namin ng daddy mo na maging generous. Thessalonia Ordales para sa GMA Regional TV Early Edition.